Magalabot sa masobra 50 ka mga probinsya sa pungsod ang posible nga maigo asang bagyong Uwan. Sunod sa Office of Civil Defense, ginabanta nga 30.8 milyon ka mga Pilipino ang maapektuhan asang mabaskog nga hangin kag lapnagon nga pag-ulan. Ginpahayag ni Office of Civil Defense spokesperson Juni Castillo nga 1.6 milyon ka mga tawo sa coastal areas ang maapektuhan. Sunod naman sa datos ng Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geoscience Bureau, may kapin sa 8,000 ka mga kabaranggayan ang delikado sa landslide kag pagbaha tungod sa mabaskog nga pag-ulan. Ginpahayag naman ni Office of Civil Defense Deputy Administrator Bernardo Rafaelito Alejandro IV nga 54 ka probinsya ang apektado sang bagyong Uwan halin sa Region 1, Tubtob, Caraga kag sa amihan nga bahin sang Mindanao. Gindugang pa niya nga kung magpadayon ang direksyon sang bagyo, apektado man ang rehiyon sa Visayas nga sakop sang Western Visayas, Central Visayas kag Eastern Visayas, lakip na ang National Capital Region. Base sa pre-disaster risk assessment nga ginpatigayon sang nagligad nga mga inadlaw, may 5.7 milyon ka mga tawo sa baybayon nga posible maapektuhan kag 61.6 milyon pa ka mga individual ang exposed nga posible maagihan sang bagyo Uwan. Nagapanawagan ang Office of Civil Defense sa mga lokal kag probinsyal nga pamunuan nga ila na tapuson ang tanan nga preparatory activities antes mag-abot ang ulan kag hangin kag indi na paghulaton nga ara na ang bagyo antes mag-evacuate sa mga nadesignar nga mga evacuation centers sa tagsa nila ka mga lugar. Mga kababayan, kami po sa NDRIMC at OCD ay muling nagpapaalala sa inyong lahat na ang Super Typhoon Uwan ay magdadala ng malakas na hangin at malawakang pag-ulan sa Luzon, Visayas at maging sa Mindanao. Kaya dapat ihanda na natin ang ating mga pamilya at mga ari-arian na maging protektado at ligtas sa panganib na dulot ng bagyong Uwan. Ang mga kababayan natin na nasa mga delikadong lugar ay dapat lumikas na sa ligtas na lugar. Makipag-ugnayan po tayo sa ating mga lokal na otoridad, lalo na sa mga mayor at punong barangay.